Nag-report si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa National Bureau of Investigation kangod sa ginaligar sining pamahog sa iyang kabuhi. Gintumo ni Castro ang post sang Facebook page nga Luminous by Trixie Cruz Angeles and amet paglinawan sadtong Enero 2. Ang porsyon sang mga post nagsiling kung idagdag si Castro sang iyang mga kaalyado, appendix na lang sini ang wala sang lagob. Sunod kay Castro, kinahanglan niya ini nga i-report para nga pananglitan may matabo sa iya, mayara sang tawo nga maimbisigaran. Ginpahayag man sini nga paminsaro niya anay kung magpasaka siya sang kaso. Kapag nilaglag ka ng humans mo, appendix at coccyx mo lang ang walang latay, resulta ng mga pinagagawa mo. So I really have to report this matter because if something happens to me, at least may nakareport po yung mga taong nagpapalutang ng gintong klase mga grave threats. Sa ngayon po kasi ang bala ko lang ay i-report. Kung magsasampa man ako ng kaso, pag-iisipan ko muna. Ba't kailangan ko lang kasing i-report ito para at least nga, kung may mangyari man sa akin, may mga tao silang pwede maimbestigahan. Si Palace Press Officer Attorney Claire Castro gilayo naman nagsabat sa Cruz Angeles kag si paglinawan nga ang pagreport ni Castro sa NBI ang nagapakita lang sa iya tuyo nga pahipuso ng mga tao nga nagagamit lang sang ilang kilwayan sa paghambal. Sunod sa duwa ka abogado, kadamo man sang iban pa nga mga posts kaangot kay Castro apang wala man ini sang bisan isa nga may gin-report sang una sa NBI. Si Cruz Angeles ang kabahinanay sang Presidential Communications Operations Office sang Duterte Administration kag nangin Press Secretary man sang Marcos Administration apang nag-resign matapos ang halos 4 kabulan nga serbisyo. This really is a free speech issue because look, where is the truth? For us, as far as we can see, there are no threats in that post. Instead, filing a report on this is an intention to, there is a clear intent to silence us. So, that being the case, diba, this is an issue of free speech. So, there is no threat. Si Attorney Trixie Cruz Angeles.